Patawara ako. Papangula ko na ikaw, ginihigugma. Hindi na, pagpadayo na, maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga, nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ako sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa gamo sini? Apang sa gihapon, hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na ang asang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina, paghahataga namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Chametring. Ang kasaysayan nga iaipasakop, kasaysayan sa paghigugma sang anak niya nga ihinago lang naton sa ngalan Elis. Ang iya amay nagatrabaho sadto sa isa ka asyenda. Ang iya amo may anak na ihinago lang naton sa ngalan Glenn. Sa laktod, nagkaangkon sila sang relasyon. Tub-tub gindala ni Glenn si Elise sa ilabalay, kag naabta nilang iloy sini. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Elise, naging pasakop to Chametring, kag aton manhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Pilas sa kasing-kasing ko. Love someone near someday. I have loved you, needed you. Ari na si Mami si Indi Badugay. May ginahikot lang siya. Oh, kaya miss ang kamot mo ah. Ginakulbaan ako eh. Relax. Manginukay gid ang tanan. Ano ayan ang isiling niya? Ang bahin sa aton? Wala ko pa mahambal sa iya. Ha? Oh, ari nagli si Mami oh. Ay, Diyos ko. Sa itsura pa lang sang iloy niya. Makulbaan ka na. Ma'am, si Elise. Maayong gabi.
Ay, ginatulog lang niya ako. Ginatulog kami niya sa bulos-bulos ni Glenn. Nga-nga kaupon mo siya. Mami, anak siya ni Choy Narsing. Nangintawo natin siya sa sinda. Atong napatay bala last year? Oh, nga ah. Masunod ba na siya bilang kabulig din sa balay? Aba, hindi, Mami. Kuwan, kaupod ko siya subong tungod... Tungod ano? Ining kahapon pa kami nag-upod. At taga sa ako na ginambal mo, Glenn, ha? Ang siling mo sa akon sa telepono kagabi, nga hindi ka makapauli. Tungod dito ka mapaligan sang gabi sa pakaisa mo. Karon, masiling ka nga kahapon pa ka mo nag-upod sang babae ngayon, ha? Oh, Diyos ko. Diyos, matunaw ako sa kahuya. Dito matuod kami sa pakaisa ko, Mami. Ikaw? Kag ang babae ngayon, ha? Oo, Mami. Mami, Glenn, kining... magsunod ka sa akon. Gusto ko ikaw masagulanon. Ay, Glenn, akig siya? Hindi ka magbala ka. Mangin okay gid ang talan. Hula talang ako, Dre. Kalain sung pumature ko. Kalain sung panulok sang iloy ni Glenn sa akon. Makita gid nga akig siya. Kag nakahangop ako. Hindi niya ako gusto para sa anak niya. Tungod pigado lang ako. Gusto ko nga magpauli na lang. Apang basi kung mabalaka man si Glenn. Ay, mahulat-hulat na lang ako diri, ah. Oh, daw sa ginahawa ako magtulog sa mga kasamkapan. Ngari diri sa salas. Pamatsyag ko. Mahal pang ilabilis ang sa akon. Wala pagyapon makabalik si Glenn. Talawigit sang ila paghambalanay. Manang diling! Manang ason! Om! Ba? Si Glenn? Ang! Dali anay ka mo diri! Dali! Eto! Ay nga, aman! Si Mami! Buligi ako! Dalo natin siya sa ospital! Oh, Diyos ko! Ano ang natabok kay Mami niya? Ano? Ilis! Mabiling ka lang anay diri, ha? Idulong na namon si Mami sa ospital. Ay nga, ano palang natabo? Hindi pala pwede nga maupod na lang ako? Basta, dire ka lang. Ari dire si Ami. Siyang papdon ko dire sa imo. Maghulat ka lang dire, okay? Pagyapon makabalik si Glenn. Uy, ginakulpaan ako. Basi kung hindi na niya ako pagbalikan diri. Kung tani, mapauli na lang ako. Kay basi bala kung ginapangita na ako ni nanay kag sa mga utod ko. Kay kagabi pa nga wala ako makapauli. Apang ginpahulat ako diri ni Glenn. Hindi man mahimo nga, basta na lang ako nga maghalin. Pa, nag-ring yung telepono. Hello? Pa, may babae nga nagsabat sang telepono. Basikon siya si Ami. Ah, oo. Madali lang ha. Miss? Ako? Oo. Ay, basi kong si Glenn na ini. Ay, abi.
Hello? Om, amo bala? Sige. Bye. Oh, Diyos ko. Kalain sang pamatsyag ko. Day, pwede ba lang madulong mo ako sa gate? Mapauli na lang ako, ah. Ay, Ilis? Oh, Diyos ko. Yaga mo ka palang nakapauli. Nay! Ay, naano ka? Ano na tabo? Nga nagahibi ka. Aakari ka. Napungko kita. Agad makasugiranon kita sa maayo. Sugiri ako. Yaga mo ka palang makapauli. Sugiri ako. Nagpaalam ka sa akon kahapon na matambong sa birthday party ni Freya. Patawara ako, Nay. Apang amo lang atong ginhimo kong alibay. Agod nga makalakat ako. Apang ang matuod. Nakikita ako kay Glenn. Ikakwanabi, Nay. Daw mailup kong tani kami. Oh, Diyos ko. Sa diin si Glenn. Ato siya sa ospital, Nay. Nagabantay sa iya nga iloy. Kagin papauli kanila? Oo, Nay. Kagang natabo sa inyo. Paano na lang? Hindi man niya guro ako pagtalikda, Nay. Ah. Hindi lang niya matadlong ang tanan subong. Tungod sa natabos ang iya iloy. Oh, hindi ka nalang maglaom, anak. Oh, Nay? Nasobra na abing kataas ang imuhandom eh. Langit kagduta ang inyo antad ni Glenn. Sang primero pa lang, nabalaka na ako. Kuntani, wala ka lang nag-ambisyon sang mataas? Wala man ako nag-ambisyon, Nay. Matuon nga ginaigugma ko si Glenn. Kag nakaibalo ako, nga ginaigugma man ako ni Glenn. Kag napamatunan ko ina, Nay. Sanggindala niya ako sa ila, kag inpakilala sa iya iloy. Kabay lang, anak. Kabay nga matuod lang ang ginasiling mo. Apang... ano man ang matabo, pabakura lang ang balatsyagon mo. Wala kita sa ikasara nga ibato sa ila. Nay! Pilakad daw nang nakaligad. Apang tub-tub subong.
Wala pa ginagpakita sa akon si Glenn. Hindi na lang ako makimo sang paagi, ha? Agod nga hibaloon. Kung bala, tumano niya ang ginpangako niya sa akon. Kag si nanay, wala naman niya ginahinambit ang bahin kay Glenn. Kag kung makipi ako, ginapabayaan na lang niya ako. Nagahibi naman siya. Pabayaan ko na lang siya. Tungod amo inang maayo nga bulong sa mga tao nga nalumo sa kasupo kag depresyon. Masulon ko man siya. Wala na sang pulos. Ulihin na ang tanan. Tapos na ako pamakalas ang ginsugo ni nanay sa ako na. Ay, matabok ako sa piha ka. Kag magsakay sa jeep. Inang babae nga nagguwa sa sapatosan. Kilala ko siya. Si Ami? Ang kabulig nila ni Glenn? Ay, sundon ko siya. Ami! Ami! Ako si Elise. Ang kaupod lang ni Glenn sad to? Ay, oo. Nakadumdum ako sa imo. Kamusta na si Mami niya? Maayo naman siya. Salamat naman kun amo. Si Glenn? Wala na siya diri. Ato na siya sa Amerika. Ha? Oo. Sa nagligad nga bulan pa siya naglakat. Amo gali. Oo. Ate, sige ha. Malakat na ako. Nagadali ako eh. Kinahanglan nga makapahuli ako dayon. Kay ginahulat na ako ni Inday Marina. Sige ha. Sige, salamat. Oh, Diyos ko. Daw hinali lang agin ko mo sa nga akong dughana. Naglakat siya gali nga wala man lang nagpaalam sa akon. Hindi oh. Hindi ako maghibi. Masakit. Apang kinahanglan ko nga magpadayon sang akon kabuhi. Kinahanglan ko nga magbangon liwat. Ano? Matrabaho ka sa Hong Kong? Oo, Nay. Nabaton ako sa gin-applyan ko nga trabaho dito. Bay, ano nga trabaho? Kabulig sa sulod sang balay? Aba, hindi. Matrabaho ako sa opisina, Nay. Receptionist ako sang isa ka fashion brand nga ginpatigayon sa ako ni Dina. Ang amiga ko bala? Kag madugay na siya dito nga gatrabaho. Ay, kalayo mas ang obrahan mo, anak. Nay, antusun ko. Para man ini sa aton, ah. Kag isa pa, gusto ko man nga makabawi sa mga kabudlay mo. Agod nga mapatapos lang ako sa pagtuon ko. Kaglabaw sa tanan, Nay,
Gusto ko man nga bag-uhon ang kabuhi ko. Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Elise nga ginpasakop ni Jaime Tring kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Pilas sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Some